may sa imo ugad nagadayaw kami. Kaya ako nagadagapasalamat man ako ugad sa akong kaadlaw sa sining adlaw. Pabilon mo sa akon sa estasyon kay City sa among diviso ugad. Palihog Lord, gabay ka may protection ni kami amay sa amon tinuig nga amon Lord nga ginhatag mo sa amon. Kag salamat Lord sa grasya kag sa akong pamilya sa kanura sa kaibigan Lord. Thank you with Lord so much Lord sang bata nga nakasabay ko Lord birthday. Thank you again sa food nga sa gihapon pero mo ginahatag sa lamisa nga amon dito pagasaluan. Amay sa imong lang nagahom kagaya ako may isang south kabay pa Lord nga mag-bless nga ako nga kondisyon sa subong ng akong pamasyal. Dahil may sabi ako may isang mga kondisyon. Bless Lord ang kasatag sa nga rin subong kag baka may Lord ang tanan niyang miyembro sino nga panimalain good health kag long life para sa among tanan. Sa ako tuturan nga to sa malayo, ikaw dilo magpakamayo sa kay Anan sa kay Maymay. Kag sa among tanan-tanan, kabay pa nga ang imong gugma pagpalangga iyari sa among tanan. Bendisyon ni kami o Lord, sa gihapon ang imong pagpakamayo iyari sa among tanan. Thank you Lord sa kadlawan ko Lord, imong ginhatag. Ni tanan Lord akong giginampo ugad sa imo sa ngalan Lord Jesus, nga labo sa tanan personal lang naman luwas. Amen. Thank you Lord. Happy birthday. Happy birthday! Happy birthday!